Ang dengue isa kabalatian ng tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas niya? Sakit sa tiyan o pagsuka, maitom na kolor sa buko. Mataas na hilanat sa sulod sa duwa sa tagito kaadlaw, palanakit sa likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos sa hilanat, nabudlayan ng hawa, pagpaghina, rashes, kag palanakit sa kasuka-suka. Kung makabatsyag sa inyong mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapitang health center. Tanan kita magbuligay sa pagtapna sa dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing dilargo, long sleeve o kun medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kun mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kung ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes, o kung pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas niya? Sakit sa tiyan o pagsuka, maitom nga kolor sa buko. Mataas si hilanat sa silusulwa sa patiko kaadlaw, palanakit sa likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos ng hilanat, nabudlayan maging hawa, pagpaghina, rashes, kag palanakit sang kasuka-suan. Kung makabatsyag sang inyong mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapitang health center. Tanan kita magbuligay sa pagtabna sang dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. And now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Challenges and dangers we may encounter. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, I'm too young for the taking. Good morning, Iloilo. Welcome na sa aton nga programa. Ano
Kadulong sa mga balita impormasyon ingatri sa probinsya sa Iloilo. Kada Martes no with Radio Yon Santa Barbara. Ang wala kang iwan kundi ang Ilocos Casone. Yaripan kita sa adlaw nga Martes. Sa 10 na kita karon sa bulan sa Hunyo tuig 2025. Live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Sa kalwa ni Dr. Ramiloy. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Roland Bulalakaw. Sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Orlando Aranyo. Ngayon ko po ninyo sa subong agang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman, Staff Sergeant Erwin Magarzo. Lulupot kita no sa subong aga. Which is nga medyo maululan no? Or maulan-ulan ang aton sining tiempo. Basa-basa ang mga dalanon naton. Kaga siyempre no, patimaan na kabalikat Vincent no, nga nagailapit na. Or pinanalanggit ka adlaw no ang magasugod ng aton sining klase sa basic education no, elementary and secondary. Kaga siyempre no, ang iba naman is closing pa lang sang mga university and colleges naton. So may naga-pa-close, may naga-open na kabalikat Vincent. So close open ang aton sining klase sa subong no, may closing sa mga university and then opening na sang basic education aton sining Department of Education. So happy Tuesday morning everyone. Nagsatanan naton sining mga viewers. Kag sa mga listeners naton no, diri sa aton official Facebook page. Ang Iloilo Police Provincial Office. Sa aton sining mga followers, no, thank you so much, Ged. Kaga siyempre no, sa aton sining mga listeners no, with Radio Yon Santa Barbara. Which is makitaan man kita no, sa official FB page sang Radio Yon. Ang Santa Barbara Ogyon page. Kaga siyempre no, sa aton sining FM frequency. Mapatian man kita no, sa mga kabanwanan no, malapit diri sa banwa sang Santa Barbara. Sa 106.7 FM. Sa DYIS no, sa inyo sining mga radyo dira. Ilayan nyo lang dira no, sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. And of course, mapatian kita no, sa mga nearby municipalities. Sa kangay no, sa Banwasang Kabatuan, even gani sa Banwasang Lambunaw, Kabalikat Vincent. Mapatian kita no, sa aton sining Radio Ogyon Santa Barbara and Barotac Nuevo no, kag Dumangas no, kag siyempre Pututan and Liganes and Zaraga. Sa hastang malambutan sa aton sining pagwaragwag sa subong aga. Pwede ka mo kapitangat no, sa inyo sining komento dira no, kag pag-participate sa aton sining mga topiko nga ginadiscuss sa subong aga. Kag siyempre sa aton sining mga topiko kabalikat Vincent sa subong aga. Ang aton sining operational accomplishment no, sa inyo sining mga ilocaps. Mga panya naton na kontra illegal sining droga. Kag sa mga identified campaign naton pagid. Kag siyempre nung kata kita sa mga pila ka mga tips and reminders. Kasi ning pagbukas ang klase. Kag siyempre nang Iloilo Police Provincial Office no, ang handa na sa sining Balik Eskwela 2025. On place na or in place na aton sining mga security preparations with our force multipliers. And of course, nung aton sining mga maestra and maestro, which is in fact no, sa subong adlaw, kaduwa na sining adlaw no, sa Brigada Eskwela 2025 sa aton sining mga eskwelahan sa bugo sining probinsya sa Iloilo, sa tanan aton sining mga kabanuhanan. Kaga siyempre no, kadungan man sa national ini nga implementation sa Brigada Eskwela nga hasta sa Biyernes pa Kabalikat Vincent. Which is makita nato ng pagbululigay sa aton sining mga ginikanan. Kag-even mga estudyante nato no, sa pagpaninlo sa mga eskwelahan. Ay earlier no, sa aton sining program, pakita naton dira no, ang pagpakigaway man naton sa kontra dengue. Nagamatamata taas man ang record sa dengue diri sa aton sining probinsya. So umpisa nato no, sa tagsa-tagsa naton sining mga panimblay. Kagasubong man sa aton sining mga eskwelahan ay
magapanumbalik aton sini nga klase no dapat malimpyo. Aton sini nga mga eskwelahan agon nga mapalayo sa sakit. Especially ning dengue no nga aton sini nga mga estudyante. Kaya hindi na matimhan no or hindi na maripata ang aton sini palibot Kablikat Vincent. Kaya aside sa pag gamat-amat man kuno damo ang impacts, ang monkeypox no, ang as usual no every year lang gid. Aton sining dengue cases no nagamayaragi kita nga cases diri sa probinsya sang Iloilo. So sa subong sining Chimpo Kablikat Vincent. Kasi nga kadamo gid man ang lamok no kung hindi lang kita kabalo maninlo or why kita nang kapaninlo sa aton sining palibot. So laban-laban gid matapikan kita sa sining sakit nga dengue. Sagis ka na mayara nga mga lamok nga hindi career sang dengue. Pero masakit Kablikat Vincent mga kat. Inang mga kapin pa pareho sining Chimpo kulan-ulan. After 3 days na sigurado gid no may mga lamok na dira nagalupad-lupad. Usually no mga alas 5 pa lang sa hapon hasta na ni magagabi. So dapat paninlo gid sa aton sining palibot no gon nga hindi kita dira matapikan or hindi kita makagat sang lamok. So mas naman kung naga-fogging ka mo dira or for the meantime no pwede ka mo ka tutod dira sa mga laya dira nga mga dahon-dahon. Sa subong lang gid no nga siyempre para sa gid sa lamok no gon nga matalas ang mga lamok. Kaga mas naman pag no kung why gid sang breeding area no or harborage no nga aton sining nga malamok agon nga hindi na sila magdamo. Kung makita ka mo dira nga mga paya dira or mga anything dira nga ginakunan sang ulan o ginatupan sang ulan, sigurado gina matubuan na sa mga pitik-pitik kag pila lang kadlaw is yara ng lamok. So dapat kabalo kita maninlo ged itaklob ang tanan nga pwedeng itaklob. Kaga siyempre no awason dira ang mga ano dira kapin pa sa mga kwarto. Mahilig ng lamok no sa mga madulom kaga siyempre may mga gasalabit dira. Dapat limpyo nga ton sini nga kwarto no kag masanag. Mo gina mga ginakuanan sang lamok ginatiniran. Para even kani isang masalakyan nato no kung kaysa no kapin pa ko mahilig kita magbukas lang. Laban-laban may mga lamok na dira no so dapat kabalogi kita maninlo kag pag pangtabog no sang lamok kagun nga hindi kita makagat kag siyempre hindi kita matapikan sang sakit sining dengue. Kag siyempre kadungan sa pagbukas ang klase sa sining pag ulan-ulan man bawo may mga pila kita sa sining mga insidente sang pagkuryente o kung electrocution na incident sa pila diri ka mga kabanwanan no diri sa probinsya sang Iloilo kapin pa sang naligan sining adlaw no dira sa Banwa sang Leon kag subong man no sa Banwa man sang Alimudyan kag siyempre karon no mangin kaupo nato no ang hepe no sang Alimudyan Municipal Police Station angot sa sining insidente no sang pagkakuryente dira sa nasambit sining Banwa no kahapon nga adlaw. Kag siyempre may mga panugyan man kita dira Kablikat Vincent no sa aton sining mga pumuluyo. Dapat mag-extra halong gid kita no kay kabudlay Kablikat Vincent. Kung mo na blan no ang sunog delikado no muna dapat no mangin extra careful kita. Mangin security and safety conscious kita all the time. Budlay na no kung ining mga insidente no maka-experience kita sa sining mga insidente. Budlay na no kaya aton sining kakbuhi isisa lang gid so hindi na mabalik. Once nga madula na ina sa aton so dapat talungan naton all the time. Palayo kita sa mga kalamidad kangay sa sining insidente sang pagkasunog kagasubong man pagkakuryente. Kamo na bala Kablikat Vincent no pwede ka magampang sang iban nga bagay hindi lang kalayo kag subong man kuryente. So dapat gid no kay kapin bulan-ulan ang siyempre gangin-hangin pa gid ang iban kakalatumbang mga or may mga kita dira may mga kalatumba dira nga mga kahoy or whatever dira nga mga sa tupa sa kuryente so mabudlay na no kung hindi naton pag hindi kita mag-ura-urada nga dira nga magpudyot dira sang dira kay way kita kabalo no base may mga linya sang kuryente or mga live current no sang electricity sa aton sining mga area dira. Sa mo na dapat no kay may mga season kita
nga during summer dapat naga-clearing na kita no. Bala naton ko padulong ang tigululan. So dapat kapaninlo nga daan kita no gon nga wala sa una dra is wala sa maistaran sang lamok. Kaga siyempre no gon nga hindi na dra kunandra mga linya sang kuryente naton. So dapat ang mga kahoy dra na pangutod nga daan samtang nami ang tiempo di naton pagulaton nga mag-ulan-ulan kag magkalabanggi ng mga kahoy kag magalato pa sa linya sang kuryente naton kag siyempre good conductor nga daan sang kuryente is ining basa kag siyempre mga kahoy nga mga hilaw pa. So, dapat hindi naton pagtandugon na ura-urada or hindi man kita makapin pa yung mga bugto dira or mga linya sang kuryente nga nabugto. So dapat hindi kita mag-ururada pudyot dira or magano dira nga way kita kabalo no nga may mga linya sang kuryente. So antes naton pagikungutan ng hepe sang Alimudyan Municipal Police Station. Ato na pasiplatan pila ninyo ka mga comments na diri sa aton sininga comment section. So good morning dira kay Sir J. Meliamena no gikan dira sa Banwasang Batada Iloilo. Mapisa na ton sining public information no dira sa Batada Iloilo. Taga subong man sa kay Inday Janice no watching gid no thank you so much. Subong man kay Ma'am Marilo Aquiliscano good morning gid gikan dira sa Banwasang Pututan Iloilo. Kaga subong man kay Ma'am Maria or Teresa Servando no watching dira sa Kabatuan. So good morning dira sa imo ma'am kay Ma'am Teresa Servando. Kaga subong man si ato sining first class technician na kalantawag no si Chris Vincent Blusa Jr. Kaga siyempre si Ma'am Nala Rodriguez no good morning gayud. Thank you so much kid ma'am no for consistently sa pagmonitor no sa aton sining program. Subong man kay Sir Marvin Brasileño no good morning gayud. Shout out gali sa aton ka brother diyan sa CIS sang K9 members no from Haniway Lilo. God bless us all. Thank you so much good kay Sir Marvin Brasileño. Subong man sa kay Sir Kenneth Jan Gregorio Barrios. Aton sining KK data member no dra sa Pasig City chapter. Padayon nga kasuporta no sa kausa sang kapulisan kontra illegal nga droga kag terorismo. Thank you so much kid sa kay Sir Kenneth Jan Gregorio Barrios. Subong man ang anilaw impiya sa kalantaman. Thank you so much kid. Kag subong man si Sir Rare John Acolyador Gelanhe no. Thank you so much kid for watching no dra sa Banwasang Nulusena Iloilo. Kag subong man si Ma'am Lani Chen no dra sa Badyangan MPS no. Thank you so much kid. Kag subong man sa kay Ma'am Marilo Aquiliscano nagalantawag sa aton sining programa. Thank you so much good ma'am. Saliwat mama. Okay. Sir pa kay great advance happy birthday no sa akon manghod no kay Marivic Aquiliscano. Hello. Thank you so much gid kag advance happy birthday gid kay Ma'am Marivic Aquiliscano Gilo. Thank you so much gid. 47th birthday niya nagli no. Happy birthday gid kay Ma'am Marivic Aquiliscano. Dira sa barangay ano ni sakali Nahapay Gimbal. Thank you so much gid. Kagasubong man sa kay Sir Winston Biadog no good morning gidra no sa Banwasang Lambunawa Iloilo. Kagasubong man good morning man dra kay Mama Irene Guelos sa Habuyo no dra sa Mina iga si ma'am no. Thank you so much kid ma'am sa pag-monitor. Daton sining oras nga alas 10:44 na saga. Gyapon ka man kalantaw diri sa aton nga programa Ilonggo Capson Air with Radio Giona Santa Barbara. So this moment no yara na sa piyak linya aton sining mapisan kag gwapon nga hepe ikandra sa Banwasang Lambunawa Iloilo or rather sa Banwasang Alimudyan. Okay na taning intro ko do naglisapang MPS aton nga ginlawag no. By the way no yara na sa aton nga linya si Sir Kabalikat Police Captain Marion Esparo. Sir, good morning good sir. Kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. Kaupo nimo sa subong aga Kabalikat Erwin. May aga si mo Kabalikat Erwin kag sa aton tagpalamati. May aga sa tanan. Yes, thank you so much sir no sa imo sining chimpo sa subong aga. Kay na istorya nato no a while ago no ang regarding sa sining mga insidente no kag calamity. Kay siyempre kasulod ng bulan sang tigululan no. Kag siyempre magapanumbalik ng klase. May isa dira ka insidente kagapon sir sa pagkakuryente dira sa inyo sining nasakupan sining Banwa. Ano balay ni sir? Ano balang senaryo dira kag ano ning biktima naton sir?
Sir, may aga sa liwat, no? As backgrounder, may ara kita sa insidente sa pagkakurinti. Which is sigin report ini diri sa police station naton as 12:50 sang udto, June 9, 2025. Pero ini insidente natabo mga alas 12:30 sang udto, sir. Kagapon na gina, sir, no? Yes, sir. Yes, sir. Kag ini natabo sa barangay Ubudan, Alimujan, Ililo nga gin-involbaran sang isa aton biktima nga isa ka minor which is 12 years old. Incoming grade 12 incoming grade 7 sa Banwa sa Alimujan, sir. Okay, aning barangay bala, sir, malayo dra sa Banwa ninyo mismo, sir? Ang barangay Ubudan, sir, more or less mga 3 kilometers sa ni halindri sa aton police station, sir. Okay, so paano niya sa sir na kuryente, sir? Si Kwan, sir, si inago na natin sa ngalan niya si alias Tuto. Ano ni siya, sir, samtang nagpalupad din sa sang burador, gampang sang burador, sir, sa isa ka bakanting farmland o talamnanan. Aksidente nga nagsangit ni ang iya nga burador sa may kuryente. Ang kuryente ni nagaangot sa puste pagkato sa isa ka pamalay which is nga parinti yaman, sir. So ang ginimo isang bata alas sa enabler, sir, ang iya burador para makuha ya. Since nga ining kuryente kay malaba, so although ang kuryente hindi ni sa malabos ang tao, sir. Okay. Pero kay gawayway sa yung butong niya hasta nga nalabot niya ang kuryente, nakaptan niya ang kuryente. Accidentally wala sa kabalo nga may live wire ako na nga sa kabugaton niya na dalas ang kuryente kag nahapan niya, sir. Okay. Ano ni nga klase sa kuryente, sir, ang nasabitan sa iyang burador? Linya ini salin sa poste pagado sa ila balay o kun sa balay o kun mainline gini sa linya gin mismo sa poste? Bali linya ni sang kuryente sa poste pagado sa isa ka balay, sir. Okay. So kumbaga ano na sa gawayway na sa galidra sa kag nasabitan sang burador niya. Paano sa sir na sir siya mismo nagsaka or ginabutong niya or nalambot niya mismo ang kuryente kung nga na kuryente sa? Bali, sir, sa investigasyon sa aton nga investigador kay wala gid may naka-actual nga kita. Nagbase lang kita sa pilas nga nagom niya. Ang aton nga biktima gali, sir, nakaangkon sang pila sa kamot. Sa duaya ka kamot sa iyang iyang butkon kag dukan. So sa pag analisa nga pagbutong niya sang burador niya kang malabot niya ang kuryente, ikapta niya, sir, amo na nga nakaagom sa sang pilas. Since nga nagtapik sa kuryente, amo na nga sa kabugaton niya nalalas ang kuryente kag nahapan niya, amo na nga gi-explain nga ang iyang dughan may agi sang panok sang nasunugan sang kuryente, sir. Okay. Kag ang uli na pa na siya na nakuha kay uli ni sa natalutangdan. So sa nakita sang iyang pakaduha nga may nagahapaon to sa tunga sang talamnanan nanawag pa sa dito sa Panimalay. Nangabulig kag sir, nadugayan pag kay YC may kabalo bala magutod sa kuryente. Kay di man sila magkuha kay since ang talamnanan may nga porsyon nga basa kay sa kagahon nagulan. Okay. So pagkatapos ito, sir, sa bulig sang Alimujan LGU responder, dala ang aton nga biktima sa Aliusan District Hospital. But unfortunately, sir, around 1:20 PM sa hapon, indicate sa dead on arrival ni Doktora Michelle Carias ang aton nga duty doctor sa Aliusan District Hospital, sir. Okay. Sulito mo, sir. Ang aton nga biktima nakaagom sang pila sa kamot. Sa iyang butkon kag sa iya dughan. Yes, sir. Okay. So ano na, sir, ang kuryente nga to, sir, is na clear na bala, sir, antes sa ginpulot ni nga or after sa incident na clear na bala sa area ang kuryente nga to kag safe na bala sa this moment, sir?
Yes sir, ginutod na to kag ginpamasaran na ito sang taga Ilico Uno sir. Kay sila mismo sir nagkandak man sang investigation kung ano gid ang natabo. Okay, ano na lang naton sir, panugyan na lang naton sir sa mga pumulyo naton, ilan magini sa mga kabataan kay iban nagahingingabot pa sa summer kay ayan nagpalupad pa sa gani isang burador niya kay siyempre nami panghangin no kag siyempre normal lang man sa mga kabataan nga maghampang. Reminders na lang naton sir sa mga kabataan kag subong man sa mga ginikanan regarding sa sining incident sir sang pagkakuryente sir kabalikat Police Captain Marion Esparo sir. Yes sir, no, sa aton nga mga ginikanan no kabay pang halungan ninyo ang inyong mga kabataan sa pagi nga ano nyo, tanawon nyo kung ano ginaubra. Especially subong daw data ang aksidente sa pagkakuryente. Oo. So, hindi lang sa pagpalupad sa borador, pero tsikaro naton ang mga gamit nga ara sa sulod balay naton nga ginagyan sa kuryente para malikawan naton ang pagkakuryente sa aton mga kabataan. I-check na naton kag always nga i-remind naton ang kabataan naton nga safety first maghalong sila sa paggamit sa mga butang nga may mga kuryente kay mas maayo nga nagahalong kita para malikawan ang mga insidente. Okay. Napaturan sinin sa pagkakuryente sir. Okay. So thank you so much sir sa imo sining chimpo sa subong aga sir no kag thank you so much man no sa pag-remind no sa aton sining mga pumuluyo kaya mo ning nga daan nga bagay isang kuryente hindi basta-basta no mo nambal nila lang mag lawg-lawg lang kita sa iban nga bagay pero sa when it comes sa kuryente is hindi din basta-basta no nga kung buyan nya kita is wala na kita sang kabuhi. So thank you so much sir sa imo sining chimpo sa subong aga sir kabalikat Police Captain Marion Esparo sir. Madamo gid nga salamat sa imo kabilikat Erwin kag sa aton dira mayong aga kad sa Son Ilongga Kap. So thank you so much no sa aton dira nga gwapohon kag mapisan nga hipeno sa banwasang Alimudyan na Iloilo. Kabalikat Police Captain Marion Esparo. So mo na bala kabalikat Vincent no nga ay mga insidente no nagsunod ni sila sang Alimudyan dira sa banwasang Alimudyan sang nagligad man sining adlaw. Duwa man sini kang nabiktima no sang pagkakuryente kag ginsundan no dira sa banwasang Alimudyan or rather na una nga insidente dira sa banwasang Leon. So kahapon no dira sa banwasang Alimudyan so tani no hindi na ini masundan nga klase sang insidente kaya gawlan-ulan nga dan sa subong. Kundi kita magsalig nga wala na sang kalayo ang mga linya dira nga ginakayo naton. Ay labi na gid no sa mga panimalay man nato no sa aton sining mga ginikanan. Bantayan gid ang aton sining mga kabataan sa safety nila no kay even kani sa mga sulod sang panimalay naton pati ning mga saksakan naton no so careful kita dira kapin pa mga kabataan magagmay hindi naton pagtagaan sang mga ano dira halampangan nga mga steel or stainless dira or whatever nga mga good conductor sang electricity mo na dapat no nga mangin mabinta ano kita mabinta or mitikuloso kita no sa pagbantay sa aton sa mga kabataan. Apin pa ining mga kabataan nga gatuon pa lang nga mag-uyat sa mga bagay dira. Kagi sa curious sila no pang kung ano mga kotik-kotiho nila dira. Ang iban gampang sa mga screwdriver dira so dapat ninyo na pagpampang dira. Ang iban kina ano ni sa mga saksakan. Ang aton nga mga saksakan dapat sa mga panimalay naton is dapat may mga tabon dira nga sa mga sakit naton sa aton sining mga outlet no gon nga hindi na ni ano sa mga kabataan kag kung pwede man lang no aton sining mga gon nga safe no butangan naton sang in every ano naton dira may mga breaker bala no nga kung ginampang sa mga kabataan wala ginagamit or arang kabataan dira nga naginampang sa sulod sang panimalay nyo aton nga masaksakan dira is dapat naka-off sa or may mga tabon no gon nga hindi madisgrasya ang inyo sining mga kabataan. Kaya ang kuryente nga daan sa to 20 nga daan nga voltahe dira. Ilaban-laban na buyan niya kani kung wala ka na sang kabuhi. So hindi na safe no aton sining mga kuryente dira. So nakasalalay dira sa mga ginikanan na dapat kamo dira on top no nga mag-secure sa inyo sining mga panimalay. At ang pagulit ni blas ang mga extension pagit kisa magatulog.
So mo na kadelikado no nga aton sini nga mga charger dira, kung charge kita sa mga permanent dira nga mga socket or mga outlet, hindi kita magbutang dira ka mga extension, ang iban kakabugtaw. Ang iban kabugtaw ka sabot-sabot ng extension sa lawas. So mo na kadelikado ting matandog nyo nakaron tulog ka mo. So mo na kadelikado. Ang iban pagid may ara nga extension na tapos may mga pagkaon or may mga ilimnon. So mulaan dira karon sa ilimnon ang inyo sini nga mga saksakan, disgrasya ang inyo sini nga maabtan. So extra gid nga paghalong sa aton sini nga mga pumuluyo sa sining tion sang tigululan kag siyempre magabalik eskwela na kita. So dapat mabinantayanon kita or ati panon naton aton sining mga bataan no kag obligahon naton kag i-secure gid permi ang ila sini nga safety labi na gid no sa aton sini nga mga panimalay. Siyempre no sa dugang naton sining mga balita as I've mentioned earlier no nga nagasugod ng aton sining Brigada Eskwela 2025. So nagasugod ng mga second day na kita subong no. Umpisa sa Lunes hasta pa ini sa Biyernes no nga aton sining Brigada Eskwela 2025. So sa aton dra nga mga ginikanan no kita buligan ni naton nga magpaninlo dra sa mga eskwelahan naton. Siyempre sino makabenepisyo dra kundi ang aton sining mga kabataan nga mag-eskwela kag siyempre no hawanan ginaton mag kamo dra kung pwede mo lang magpangdabok kamo dra o magfaging no sa aton sining mga eskwelahan agod nga limpyo ang aton sining eskwelahan pagsulod sa mga kabataan nyo sa mabot sining Lunes. Kaga pangalikawan man nato no ang mga linya sang kuryente dira. Kayang iba na be kapang nuto dira or kapang dabok no sa idalom sang kuryente. So anticipate man naton dira basi magkala-spark dira. So dapat careful man. So sa aton sining mga ginikanan kag sa mga kabataan, so dapat ready na kita sa mabot sining Lunes. Sa aton sining balik eskwela na sa school year 2025 to 2026. So after sang pila ka simana or binulan na pagpaway sa mga kabataan, so it's time naman no nga magbalik na sa pagtuon. So dapat mangin-uhaw kita sa pagtuon. Kaya mo ning isa ka hingaliba naton sa ini mandra nga mga pagtilaw no magabot sa aton sining kabuhi nga dapat kita knowledgeable kita sang tanan-tanan. So anong ginatudlo sa aton sining mga teacher dira kag sa mga naton sa mga maestro kag sa mga maestra naton no dapat intindiho naton kag dapat manginano kita no mangin curious kita kag siyempre interesado kita no sa anong ginatudlo sa aton. Hindi kita masiling maglikaw dira another another assignment na naman. Which nga dapat may in every learning dapat nga ginano naton. Dapat mangin excited kita no agon nga kanami no. Kaya siyempre kung magabalik eskwela na kablikat Vincent, time na nga magabanding-banding sa imo nga mga friends dira, sa imo sini nga mga classmates. Kaya siyempre kablikat Vincent no, sa mga high school excited ang iban. Kaya okay makakita na or makita na naman nila ang ila sini nga mga crush dira. So dapat lang eskwela mayo. Kaya ang inspiration 1% ang nan kabalikat Vincent no, 99% gidra ang perspiration. Pero dapat hindi lang sila nga mga inspiration no, mga crush nyo kundi ang aton sini nga pamilya no nga which nga very supportive gid sa aton sini nga pagtuon. Kag sa mga ginikanan man no nga dapat sa sini nga pagumpisa pala sa nga klase, suportahan na aton sining mga kabataan no kun nga ma-motivate man sila kag ma-inspired man magkadto sa mga eskwelahan. Kay may mga instances gani kablikat Vincent no, istorya gani nimigawon. May ara iban nga mga estudyante no nga kundi way kapasar sang school days nila. Ginatagaan sila sang Department of Education sang tsansa nga maka-eskwela during summer. Paano ka na bala during klase nila pila lang attendance sa isa lang. Pagka summer way man nagbalik. Tapos nga pakitlooy nga mag ipa-enroll sa next level this year na. Sino ka na bala na mian kablikat Vincent? Nga estudyante mo pasaron mo way kag nakakilala sa iya. Kaya way ka sulod-sulod sa klase. Tapos magabot sang summer kintagaan sansa no agon nga mapapasaron sila. Pero dapat sudlan nilang ila sini nga summer class. Di way man nagasulod. Pinagibot sa migawon nga kapakitloy ang ang guardian na gani kay parents mismo way gid kapakita kablikat Vincent.
So sino bala manami sina ano nga or sino gusto dra nga mga maestra kag maestro nga papasaronin ng estudyante, away mo gani makita sa bilog nga ano nya nga year nya. Nagpa-enroll lang sang ligan nga tuig tapos way nagisulod-sulod ang yan sini nga subjects. Kay pagkahapon kapululi na after lunch kapuli na. Tapos sa summer kita gaan na chance nga ma-summer no 2 weeks na ganing ginatag sa ila Kabalikat Vincent. So way pag nagsulod. Tapos papasaro na no. So mo naka ano no ka crucial no ang aton sining estudyante. So ina nakasalalay gyapon no sa mga ginikanan no nga oras ang enrollment no tay updan nyo man ang inyo sining nga kabataan. Pinabinigid no sa mga minor pa ning mga gagmay pang magbataan. Or even nga ni high school no dapat updan nyo man magpa-enroll. Kung may mga meeting sa mga eskwelahan no take time gid no nga hibaloon ang inyo sining status sa inyo sining mga kabataan kag mag-participate man dira sa Parents and Teachers Association meeting dira Kabalikat Vincent kag pati sa pag-receive sang card no sa inyo sining mga kabataan. Kaya ang iban nga ginikanan kakadto lang Kabalikat Vincent graduation or even nga ni graduation kasi hindi ba maka-attend. Kaya ano bala na no kasubo man no nga batyagon sang inyo sining mga kabataan kay dira nakasugod ng tanan-tanan siyempre ang pag ano dala sang kabataan nyo nga siyempre why man nyo man gina-monitor, why nyo man hindi kumbaga ang inyong focus dira sa inyo sining nga panarbaho sa inyo sining kung iba na be malayo man pero dapat take time gino kay sino balang inyo nga pagbakas dira sa pag-ubra sino balay na para man sa futuro sa inyo sining nga kabataan. So dapat monitor nyo sila no day to day basis kag siyempre talagsama lang ng activities sa eskwelahan natin ninyo. Kay kabudlay Kabalikat Vincent no nga ang iban kabataan way kasulod sa mga klase nila kay way man kabalo ang ginikanan kabis ka na no pa naka-teacher ka pabalo nga inyong kabataan ginapatawag mo kapabungol man ang mga ginikanan. So ano na lang natin siyempre expect ka nga hindi kapasaring mo sining bata kung papasaron man nina sa mga teacher naton Kabalikat Vincent ti paano na lang karon na makagraduate nga way ti na mangan way ti na ibaluan amo na blambal nila no nga ibis ka ni tampa pang alphabet sa iya hindi ka kilala. May mga instances na Kabalikat Vincent na mo na bala ng mga gagraduate no kasi because man sa kung kaisa konsiderasyon nga natawag naton nga dapat hindi naton pag padayunon ina nga sistema Kabalikat Vincent. Kaya mo na bala no ambal sa mga teacher gali naton no nga as long as kano pa nakamango sang bata kung naga-attend sa iya sining nga klase no sigurado gid nga makapasari na kag paano man way man sang mga estudyante siguro nga mango kung insakto ang pag-atipan, insakto ang pagtudlo sa mga kabataan dara, insakto ang pagsubaybay, sigurado gid na no nga within 10 months nga pagbalik-balik sa eskwelahan may baluan gid sa pero kung way gid na nagasulod ti way gid mahimo ang aton sining nga mga teacher dara Kabalikat Vincent. Kasi no abi tudloan nila dara aside nga mahina na nga daan. Di paano na karon makatuon or paano na karon masudlan ng ulo sina kung way na nagasulod mismo. Alangan man nga basulo nato ng teacher dira kundi basulo nato ng mga ginikanan mismo dira nga dapat balaan nila. Kaya bagay sila kabalo galing ila sining mga kabataan naga half day lang. Paano na karon sa bilog nga pila ka bulan dira nga mo nang inobra kakating classes ang inyo sining nga kabataan way kamo kabalo dira is because man nga obligasyon ninyo mismo nga bantayan nina ay nara iban nga Kabalikat Vincent no nga kabataan nga high school pa lang grade 7 pa lang is way na nagatiner sa ila nga panimalay. Kasi sa obligasyon na sa mga ginikanan nga bantayan nga dapat sa una pa lang nga gabi nga way sila nagtulog sa inyo dira nga way nagpabalo sa inyo. So dapat ibaloon na naton kag disiplinahon na Kabalikat Vincent. Kaya mo na blano kung ginatolerate naton ginapabayaan lang time will come nga mangin normal ina sa mga kabataan kag siyempre no sino it bounce back nagsagihapon sa mga ginikanan no kung ano paano ninyo ginadisiplina ang inyo sining mga kabataan. Sa aton sining oras nga alas 11:04 na saga. So binikam sa aton naman sining accomplishment Kabalikat Vincent. Sang tinlikdan sining simana sang June 2 to 8 no hasta sang Domingo. Aton sining operational accomplishment sa kampanya naton na kontra illegal nga droga. Mayara kita sining 9 operations kag siya man no ka aton sining mga napang-apprehend pinagi sa aton sining mga buy-bust operations. So congratulations kids sa tanan naton sining mga operatives kag siyempre sa aton sining mga pumuluyo nga nagpadangat man sang ila sining impormasyon agod nga successful ang aton sining operation na Kabalikat Vincent. Kag siyempre sa campaign naton on arrested wanted persons
Meron kita sining ginkandak ng 36 operations. Kag meron kita sining 47 ka mga apprehensions. 47 ka mga ginservice sining mga warrant of arrest. Sa aton sining mga individual no nga may mga pending sining mga kaso sa nasari-sari sining mga kaso nga ginapangatubang sa aton sining korte. Kaga sa 47 ganino, 5 sa ila ang mga ginakonsider naton nga mga most wanted person. Kag meron kita nga top 5 no nga regional level sining naprehend na complicated Vincent sa sulod sang isang semana naton sining operasyon. Sa aton sining operation on a wanted person. So congratulations kids sa tanan naton sining mga operatives, sa tanan naton sining mga tracker team, sa sining operasyon naton sa Bugos sining semana sang June 2 hasta sang 8 kabalikata Vincent. Good morning dra kay Sir Noy Contarsiego. Good morning ged kabalikat ambal niya. Thank you so much ged kay Sir Noy Contarsiego. Subong man ang PNP amyagaw ng kalantaw man kag San Rafael impias ang kalantaw man sa aton sing program. Thank you so much ged. Kaga subong man sa kay Mama Juana Isabelia. Good morning ged. Thank you so much ged sa pagmonitor ma'am. Kagasubong man ang gwapahon naton sining Public Information Officer dira sa Pasig City Police Station kay Ma'am Police Captain Maria Rosario Miranda. Good morning ma'am. Kaga shoutout kita kay Patrolman Kenneth Ang na nag-undergo subong no sang sining training dira sa Banwasang Sara. Good morning gid, shoutout kita sa imo Ken. Kag sa tanan naton dira nga mga classmate no nga nag-undergo no sang SWAT training dira sa Banwasang Sara Iloilo. So shoutout kita sa inyo tanan-tanan. Kag happy training lang. Gina shoutout ka mo dira ni kabalikat itik na thank you so much guys. Kag subong man sa kay Sir Junto no. Good morning dira no sa First Iloilo Provincial Mobile Force Company. Thank you so much sa pagmonitor sir no kag subong man sa mga naton dira no Force naton dira mga Force Mobile or First IPMFC naton dira nga mga katropa naton dira. Good morning sa inyo tanan-tanan. Kagang subong man ang nulusin na MPS ng kalantaw man. Thank you so much guys. Kag si Sir Roberto Ilorques no. Good morning sir dira sa imo sa Banwasang Gimbal. Si Sir JR no sang alimudyan na impias ng kalantaw man. Thank you so much again. Si Ma'am Nona Guzman no nagalantaw sa aton sining program. Thank you so much. Kag subong man sa kay Ma'am Maricio Frugalidad no. Good morning dira sa imo ma'am. Gikan dira sa Banwasang Gimbal. Thank you so much sa pag-monitor kay Ma'am Maricio Frugalidad. Sa aton sining oras nga alas 11:08 na sa aga. So thank you so much gino sa inyo sining pagupod sa aton sining programa with Radio Ogyo na Santa Barbara. Nagsubong man sa nakapamati no sa aton sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Thank you so much gid. Kilitanay naman kita buwas no sa aton sining programa Kape kag Balita. Nakasubong man no sa subong man nga aton sining edisyon sa aton sining programa ika 95th na naton sining episode. Diri sa Ilonggo Capson Air with Radio Ogyo. Thank you so much gid no sa aton sining pagulupdanay sa subong aga. Thank you so much man no sa kalawan no sang Santa Barbara Local Government Unit. Pagpanguna ni Mayor Doc Dennis Superficial and of course management and staff no sang Radio Ogyo na Santa Barbara sa pagpanguna ni Sir Kaugyon Boboy Sokal dito. And of course kay Day Mama Zoe Ladera, kay Sir Genesis, kay Sir Kaugyon Ray no. Thank you so much gid. Kag sa tanan nga ning po naton sa subong aga, thank you so much gid sa inyo sining pagasubaybay sang programa sang inyo sining mga Ilonggo Caps diri sa probinsya sang Iloilo. Lagi ka na gid lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Dr. Amiloy. Sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ang kalinungan kakatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Roland Bulalakaw. At sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Lando Aranyo. Inyunin ko po sa subong agang nyo sining mga kabalikat
Sa technical side, kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman, Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan. Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas sini? Sakit sang tiyan kag pagsuka, maitom nga kolor sang higko. Mataas na hilanan sa sulod sang 2 hasta 7 ka adlaw, palanakit sang likod sang mata. Pagdugo sang ilong pagkatapos sang hilanat, nabudlayan maginhawa, pagpanghina, rashes, kag palanakit sang kasukasuan. Kung makabatsyag sang ini nga mga simptoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit ni health center. Tanan kita magbuligay sa pagtapna sang dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing dilargo, long sleeve o kon medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kun mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kun ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes o kun pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for